Mga natukiba ni Glenn Peremne sa sulod sang Iloilo Fishport Complex, nasugid pa kuno sini sa iya abyan antes gintiro patay. Abyan sang biktima nagapati nga hungod nga ginpahipo si Peremne agud indi mabalahuba ang mga ilegal nga transaksyon sa fishport. Samtang Iloilo Fishport Complex Management ginako nga may barteranay nga nagakatabo sa lugar. Si Zen Kinantang nakatuto. Ginkumpirma sang Iloilo Fishport Complex Management nga nakalabot sa ila igtalupangod ang mga incident report nga ginhimo ni Glenn Peremne, team leader sang health and safety sang fishport, antes inigintiro patay sang Abril 23. Una, ang pagpasaka sang anum ka mga babae sa sakayan nga ginapatihan mga prostitute, kag ang pinakaulihi amo ang pagpasulod sang duha ka van nga may karga sang 15 ka mga Cebuano nga wala sang travel documents. Nahibaluan nga na-recover sang kapulisan ang kopya sang report ni Peremne sa sulod sang iya bag sang gintiro ini sa San Juan Molo samtang nagapapuli. Siyempre naksyonan, gintiin mo ito ba lang natanggap partner investigations which resulted into the suspension, immediate suspension of the two guard. Antes paging patay si Peremne, nakapanugid ini kay alias Inday nga suod sini nga abyan sa mga pamahog nga iya nabaton halin mismo sa head security sang fishport. Sunod sa iya, ginapainitan si Peremne bangod hindi sila makahulag sang maayo sa paghimo sa mga ilegal nga transaksyon. Isa sa gintumod ni alias Inday nga nadiskubrihan ni Peremne amo ang pagpalapaw sang banyera sa mga isda sa diing ginabayluhan kung ano ang mga request sa mga tripulante sang sakayan nga wala nagabayad sang arkabala. Kaya ang pagsitaya ni Glenn para sa kaayuhan manda sa sulod fishing port. Kaya natingala siya ang komisyonan gani gabayan. Sila ya wala. Ang muna na iyatani ang ubrahan pag ni Glenn sang report para mapabalutan ang manager. Nagapati si alias Inday nga hungod ang pagpahipos kay Peremne agud hindi mabalahuba ang mga ilegal nga transaksyon nga ginahimo sang pila ka mga gwardiya. Ang iya nang nadaang agin ano ngayon sita nga nag-barter-barter, may ginahataga na sila dira nga 10,000 ang bulan. Na muna. Kaya siyempre, kay ginsita ni Glenn, siyempre ang nagabaton sang kwarta na akig. Ginako naman sang fishport nga madugay na ang barteranay sa lugar, kaginasukot ini sila sang wharfage fee. Apang sa subong, ginadumilian anay ang pagpasaka sa mga makaulubog nga ilimnon, buhi nga sapat kag iban pa. Pagkatapos sila kung may balik na sila nga may kapsa sila, ginabayaran na nila sa isda. In the form of isda. So gaginan siya na ang nagabarter, eh, because mas ano buro, mas mataas ang value sa isda nga ginabayad. So sa no, saan din na barter nila ng goods. Kung hindi, siyempre hindi naman na siya magsigil. Plano sang fishport nga magdugang sa mga suga kag mag-install sang CCTV camera sa harbor agud malikawan ang mga illegal activities ilabi na kon kagabihon. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.